Sa number 5, isa ka babae na sapuan patay sa sulod sang isa ka hotel sa Dumaguete City. Suspect nga yan nobyo, gikasuhan sang rape with homicide. Nasapuan nga patay sa Biyernes sa sulod sang isa ka hotel sa Dumaguete City ang 25 anyos nga babae. Sulod sa PNP, ang receptionist sang hotel amo nakakita sang lawas ang biktima nga wala na sa kabuhi matapos nga iyang gituktok ang kwarto kag wala sa may nagasabat. Ang nobyo sang biktima amo ang suspect sa pagpatay sa babae matapos makita sa CCTV kag sang iban nga witness nga upod sila nga nagsulod sa hotel. Posible suno sa pulis nga nag-check-in sa hotel ang duha kag nag-away. Amo nga ginlapusan sa ulo sang matiga nga bagay ang biktima nga nagresulta sa iya kamatayon. Sang Sabado, naaresto ang nobyo sang biktima. Kaso nga murder ang gin-file sang PNP batok sa iya apang may nakita nga ang fiskal nga posibilidad nga gin-rape ang biktima base sa medical certificate gani rape with homicide ang ginpasaka nga kaso batok sa suspect.